Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Isibo na marasan sa inyong mga relo Action Radio Philippines Standard Time las 9:47 sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga na Montag Panamati region wide? Karon nga adlaw Sabado, unang adlaw Petsa 1, una man nga Petsa bulan sang Oktubre. Sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sini nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sini kapolisan, Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini mata kag durunggan oras sa kagabiyo ng aton sini nga Patrol 1, Brabado Patrol kay na pa naganambiyong sa pinakabahin sa probinsya Dakbanwa sang Bacolod. Bantayan naman naton kag himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Action Zel Minardo magaresponder back to back sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang atong mga pagbantay sa mga updates sa balita nasyonal, sa balita international. Breaking news, flash report, Justin report. Kinatutukan nina ang news center ni Aksyon ang Defensor Lisay. Opda magita sa katon sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side. Puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert, Aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower, Barangay Talog, Syudad sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico sa kinanda ng inyo sinialagad ang inyo siniangkorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa.
Up din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 11 minutos nga pagpangalagad. Diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kahapon patigayon ang soft opening sa Mascara Festival. Puwerte ang tao sa NGC nga amoy ni ang unang venue ginbuksan sa soft opening sang Mascara Festival Biyernes kahapon. Puwerte ang tao kagabimong. Subong adlaw, Sabado, una ining adlaw sa pagsaurog naton sang Mascara Festival sa siyudad sang Bacolod. Karon nga adlaw ginbuksan ang mga kiosko nga nagapalibot sa Bacolod City Public Plaza. Subong ga inaso da ang inasal kag ginasagahom ta nga ti ang nagakaon ang mga ang nagainom madamo-damo sa mga kiosko da sa palibot sa Public Plaza sa corner da sang San Sebastian. Sa corner da kung may gimbutan na dako-dako nga stage. Puwerte ang sigabong kalagabong da. Ginbuksan man karon nga gabi ang Baywalk sa reclamation area. Dito may ilimnan man, may pagkaon man. I understand na may entrance fee guro na dang sa Baywalk sa reclamation area. Di kung gusto mo naman yung mga melo nga sound bala, hindi gansal pang para sa mga uyab la, mga nagauyabay. May man tong lugar ang kwan, ang Baywalk. Kaya way labot sang hangin mabulubog now. Ang music kaya hindi gansal. Do classic bla music, do ka-lovely nga music. Nan. So may pilian ka na. Pwede ka da sa NGC, pwede ka man di sa plaza kainom, pwede ka man to kainom kagakaon sa Baywalk. Kurang nami imnan kakanaan GNG. Mauli pala yung GNG, hindi gini. Dara sa may 9th Street, Lacson, sa food zone daw. Dito subong nga gabi daw, okay ang panahon na. Although nga may ara kong kaisa, hindi malikawan ka tulotalithi. In fact, ano daw nagapulo pangilat mo? Ang kalangitan ta sa northern part sang Negros Occidental. Ano ba siga ulan blaw na no? Ga pulo pangilat sa. Okay na magtulotalithi sa. Basta hindi lang mag-ulan tudo. Kaya tidira sa plaza do may mga kiosko para da nga waay tent, waay kanopi. Kung mag-ulan tudo, ati sigurado wasaag idang wasaag na dang customers plaza kung waay kada tent kag waay kada kanopi. Kurambot kung din yung destinasyon ni Axon Zer Minardo kung arasa sa plaza kung dito sa Baywalk. Kaya ang last nga kwa picture doon sa Baywalk mong. Di ang aton kapolisan subong da sa plaza ti siguro ginasigahom ta damo-damo naman subong da. Kaya ti daw may ara da nga pag-core night bala mo sa Bacolod City Public Plaza. Daw may ara da aktibidades. So day 1 subong sa Mascara sa Bacolod. Damo pa nga mga aktibidades sa naka-line up. Di kung mahilig kaya sa Pulawanay kag Imnanay ti hampay mo gid ni 23 dias nga Pulawanay kag Imnanay sa pagsaulog sang Mascara Festival diri sa siyudad sang Bacolod. Ti sa aton nga makauturan nga nagaplano pa magkadto, extra lang gid nga paghalong ha. Dapat mangin security conscious ka. Hindi mo lang permi pagsalig sa pulis ha. Masalim mo, adamo pulis di. Nung balo ka kabata, bantay mo na sang pulis ta mong. Kung anong bantay sang pulis sa kabatan, doble ang bantay sang kabatan sa pulis. Tama mo na kung ikaw nagalibot-libot na plaza sa NGC man, sa Baywalk man, o kundi nga party sang lugar nga sa diin may aktibidades, magpulo pa nila ka mas tupad mo sa palibot mo. Sa masugata mo kay basi kung
lain ginhawa bla. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Dason semana paguro maabot ang augmentation sang police naton halin sa Police Regional Office 6 para sa Mascara Festival. Ang original nga requesto ni Police Colonel Thomas Joseph Martir atong nga BCPO City Director daw 1,200 to mo ang dugang nga request para sa seguridad sang maskara. Pero balaan na sa Lunes kung pilagid ang exact figure nga ipadala nga PNP personnel sang Pro 6 padulong diri sa syudad sang Bacolod. Ayos! Check na nga to sa Patrol 1, ato sa Bravado Patrol. Check taray sa Action Cell Minardo. Di na destinasyon niya liman, plaza kung sa Baywalk. Mayo ang pulo picture ni Papang ba? Na marikulkol ang tupad ni Papang Nixon. At sa kuning kaog ni sa sang inasal nga manok mo. Ito mayo ang pulo pa picture yan. Sa tupad dyan may nakisiplatan ko pa itong bukaw-bukaw ang isda. Lumayo ang ratsada kag rangkada ni Papang Nixon. Perdiho niya pas Papang Alvin. Yari observation report sa ato sa Patrol 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action Cell, may gabi din ka? Aksyonarik, mayang gabi, mabasa-basa nga gabi. Mabasa-basa nga gabi nga ulan? Ulan mo, oo. Ay ati, mga abi ko tulo talit hilang ulan gil tuod. Ulan giniya. Oh, no. Kaya nabasa gid. Oh, Nico, pizza Ang imo na nga live, ang imo na live video na din na sa plaza? Sa plaza, oo. Kaya nag-ibot na kami. Ti kaluluoy na da ang kuan, kaluluoy na da ang ang wala canopy kag tent ang ila da limnan. Mo gani kay tekagina nag-aro pa ni sila amatamat pag plaza no kami mga iban pagaling nga ginasige pakagina taod ini ang mga kiosko no sang iban nga mga nagabaligya diri sa may public plaza action area. Amo ni oras sila may traffic enforcer para sa entrance? Oo, may ara actionary. No, kay hindi ang mga kapulisan gani sa ton nga pag-interview nito kagabi, sa 24 hours sila daw wala pa shifting kay tungod ang mga augmentation actionary na next week pa maabot. Nasa ton nga information na rin sa BCPO headquarters. Hindi ko ma-picture out ang mga nagailinom siga kay dugad-lagan ka oh. Dito kami makadto kay nagatulot-talit pa. Oo, so din kami sa may police station 1 ari pa lang kami sa tubang sa katedral. Okay, okay. Gusto ko ma-picture out kung anong daragan sa imnanay kag ananay nga amo ni nga naga-ulan-ulan ho. Amo gani. So dere. Abi ko kay na may to chimpo ni nga hapon no matayo yun. Tapusan do sinabad naman sa. Wala, sige naman sa kaulan-ulan, ari nagtalithin naman gani, pag walang nagulaw. Kung sabagay, nagkapanyapon na mo ni Papang man, ano? Kami, wala pa. Kapanyapon ka na pa. Si Papang nga daw, Tiprano. Abansi, si Papang to kinasimo. Ga-report ka kinaguro, dapal na to si Papang niya. Laban. Pero di pilo kung siya subong gabi. Gani. Oh. Ari kami do. Sige, plastar tapang, plastar blapang. Plastar blapang, maya blapang. Kag si Papa bla po yata sa ibo bla video bla para nga mayong imong kisay-kisay bla mag-report bla. Oo, dito na siya sa punta plastar sa parking wa. Kay para hindi di-hassle. Kay nagalibot ang bitaw kagang patrol cars. Oo. Diri danaw gid ang naga-ulo-inom de. So ang gainom muro dati mansik pakita nila palipdan ka pasilungan eh. Danayo. Nang parking ng danayo kay mga gwata. Gabi na ili na daan sila oh. Suksokalo kasi suksokalo. Makata sang ni gani. Payong malapatapan. Payong para di ka mabasa lang lawas mo hindi lang dila. May banda diri sa may plaza, diri sa may kilid pag isang tubang kumili-kili o may harap ng yapon banda. Ay di isa lang. Hindi ko pala payong pang. Pang asi sanay pang. Para bakod. Para bakod pang. Oy kakalo. Wala ka
Pang! Asisanay Pang! Medyo palayo-layo ka lang sa system. Ni ka doon tamang ribates na karon. O, so, mga reputasyon ng sinere ko, wala isa ka lupi, kaya kita sa muna gulaw-ulaw naman. No. Oo, ang ulan. So, wala gid man, ano. Pero, yun nga po na, huwag ka matsyag ulan. Well, batsag ulan ang nagainom. Oo, wala ka matsyag ulan. Damog kaon, damog inom. Oo, manis sa lang sinere. Anong lanta mo kada kiosko may mga customer man? O kung may mga kiosko nga wala gid customer. Oo, may, kita may mga customer, kita sinere, puluan na nakilang mga lamisa. Oo. May araman yung dahil nga, kung nga daw apat, gid ka nang ginakuha nila. Buho, apat ka buho. Papat ka buo, so medyo malapat-tapat din man. That's why yung iba wala kulungkuhan, so na wala pa na-occupy. Oo. Pero diri yung salapit, ang bakal isa rin yung salapit sa Grandstand, sa San Mig. San Miguel. Yes, ka banda. Iya ka San Miguel sponsor na. Oo. Ang mga medyo kabakal-bakal. Kaya hindi mas lapit. Ang ilimnan rin sa may banda yun. Oh, wala. Bota ti ko na ako mag-inom, hindi ko din sa bandar. Hindi ko kagagansal. Gusto ko yun doon namin ibang lugar. Hindi man siya kaya speaker sa direct dito man pasaw nakatubang. Daw kay man ang setup hindi man kita mo nakalagumba bala. Kaya iba lang kami na daw. Wow. Why ka ba sa kami na ganitawag? Ulan? Why ka ba sa ulan? Wow. Pero kung ikaw ang gawa kalya, ano sa tubang yung sound system? Wow. Gawa po kami mga tutundan. Gani, malupok na ang kurasom sang Baskog sound system nila. Oo, gani. Oo. Tido ara o may mga lugar kang malabayan nga daw bagay customer aw. Yara, amo ni siya kapat ka buho at sinere. Oh, okay. Oo, ang apat ka buho. Apat ka buho. 25 ba sin mil? Oo, 100,000. Nami tani kun may kwantane, may tani kun may may kanopi sila kun trapalda. Gani. So, pero damo man sila customer ang sinere ka. Sa bangsa ka, no? Dome nagasinya si Moda Juan Batolo sino na? Hindi ko kilala. Kilala kanila kunya Saxon silo. Gina pa niya kasi niya sa isang hapon niya gapanghatag niya sa isang batol. Bagus lang kita sexy mo. Oh. Liman kay ga wave sila sunere. Gani. Kanila nagalay. Sa diri nga area, mas dabo gid sa gapon sa may ano ba sunere sa may NGC. No, i-compare natin diri sa may Bacolod City Public Plaza. Ako na mo ang NGC ni gabi damo gito itawo. Oo, damo pa gito yan. Iko para sa plaza. Oo. Ang Baywalk to yung gantuan mo no to yan damo to tawo. Mas jutay pag ito tao, kaya music kaya kay Gina sang pagkadto to namon daw ka-romantic ya daw ka. Oo, eh. Relaxing bala. Gani ka relaxing ito yung music. Lati kung gusto mo yung dundi gansal do ka kung galabing-labing ka mo kaduha namin ito yung lugar. Oo. Gusto mo mag-date ito ka kadto sa Baywalk. Mas karato mo. Mukha. Ano man may entrance may entrance fee 20 pesos? Oo, daw abot ka Gina mo sa post, daw 20 pesos ilang Entrance? Pero sa kami nagsulod yan lang kami entrance. Libre. Huya man sila iti niya si Action Cielo mahuya ta. Grabe. Diba? Nagalagay, malaman na ano lang kami, mabisita sa sulod. So, nagdira naman, tayo naging galing ang tao, pero may mga kiyos ko naman ang sunere, sa mga hinila naman kahit kanalaan. Okay. Dito sa may Baywalk, ayun. Kaya subo nga dami, ang lakas sa mga traffic ko, ako na normal. So, ano na ganito, slow to moderate ang sunere. Ang lakas ng traffic ko, din sa may dalag, Araneta, Kagati. Medyo nagamatamat naman dabo ang carnival. So, wala sa libro ang sunere. May mga entrance naman sila subukan. So, wala na ko nakapamangkot. So, kung bilang entrance ito kung may carnival. Pero, medyo damo naman. Pakitaan mo naman nga naganda na niya mga Venezuela like sa nagligad. So, nakasede lang. Wala sa naganda. Pero, kung may mga
pipila naman sa mga kauturan sa ang nagalagaw. Matcha ko guro ang sa NGC to may entrance fee na guro to ila karnabal. May aral na kay ang free nila until ano sa mo? September 30. Pagka October 1 may entrance naman sila. Pila to ila entrance fee sa NGC? Hindi man siguro magtaas sa Suneric sa 50. 50 ang entrance? Oo, hindi man nagtaas. Wala lang yun ka nakaanuligan, nakapamangkot. Kaya pagsulod na to, free pa mo. Gani. Dasan simana makabalik ka to, tilawa mo naman sulod to ah. Oo, gani. Kaysa may sunset kita do, hindi ka yung gagutok-gutok, hindi ka tama. Ang ayawan ka ng bitaw, sinisang pasulod, dalas sa mga salakyan, yung nagalabay dito. Pwede one way lang manadang Suneric. Gani. Kaya NGC, sila dyan ayawan sila control. Kaya ang pasulod ka sa man sa mga kultura nato, no, kay sa pick off daw, hindi ka mga raw ang tao, dito so kaya bakulo ng governmental center of Suneric. No, kagati, tuwa nga gabi. So, sa doon nga matapat, naging dabo. No, dito sa may plaza, ang ating mga kulturan, kagati, subong-turo daw, napanas-panas manggit. Oo. Kami dito na, pero ang gardong, no, nagkakabagsan naman, dito kapanalit na. Okay. Hindi naging magsulay-sulay ang ato ng mga kauturan. No, pero bigla na pensar nga muna na yung tiyempo para ayon yapon ang pagsinadjaya diri sa may Bacolod City Public Plaza. Damo banda pulis nakitaan kakag mga force multiplier, Zel. May ari diri ang Suneric sa mga kapulisan. Galibot man sila? Oo, sa kada area sinyaran sila Suneric. Ang plaza, ang plaza, hindi ba sulod plaza sanag man tapos may arat na activities ang ano na pagkor. Kato na secretary ang Suneric. Ang diri sa may sulod sang pero sa mundo wala naman ang Suneric. Away na. Ate basi tapos na. Basi tapos na da. Yes, tapos na siguro. Wala na wala diri ang Bacolod City Public Plaza. Ang suggestion ko da kay Major sa Ronang sa sulod plaza bala medyo kuha man sila medyo pulo patrolya sila kay basi bala damo da blang ginatago-tago ang mga armas bla. Kutsilyo bla. Oo, taragay ka damo man mga bitaw, mga pulis o kana force multiplier actioneric no kag mga kapulisan diri sa may area gid sa mga plaza kagti ang kumera man insidente balang nga matabo no ang area sa gilayon ni actioneric no nalikupan gid sa mga kapulisan kagti ang mga exit sila kag entrance may mga baral man actioneric so ang makasulod ng gidre na mga salakyan is kagiyak media di sa ato na Suneric na mga tanod kag police cars, ambulance amo lagi na diri subong ang ginapasunod ang Suneric no sa may oo diri sa sa may atubang gid sa Grand Stand of Suneric. Ang imo nga gilabayan nga okay RTWs dito kaduta gid sang nagabakal sa tubangan katedral no? Oo, dito yung Suneric do wala bala may tawo sa dito yung area. Ang tanan ari di sa may dalan no dire sa may atubang sa Station 1 gid kaga dito sa may atubang sa Jollibee. Dali lang kayo na utod ang linya ni Action Cell kay ang sa tubangan sa katedral blang ang mga RTW do kapigado sang ila dire sitwasyon I mean ang mga baklanay do kapigado no. Ti kasubong ara naman ang plaza ara ilimnan kisko diri ko ang volume sang tao naman niya kung kaon kag inom ang pagabalan sa biwok dili man masyado damo Action Cell. Yes, Suneric no dito sa may atubang sa katedral kay maobserbaran tagit kag makitaan nga hindi kita mo nakadamo tao do kami no wala ko matanawon kasi do ka wala gid mayo ginakatuan o kun ginabaklan sinikay ang mga baligada ng mga RTW, mga alpanganan, mga pambata, wala man nasuti. So, bala naman sa itong mga kauturan, so niya, daw gina-adto, gina isang pagsinadya, paglagaw-lagaw, dapat na lang gina-Suneric, yung subong mga gina-focusan, sa 23 days. Pero, sige lang nga, kay sila na dira nga pag-bulo baligya, makain ka man sila, guro, Suneric, kalingin silang ginamot na, kabong walang ilang negosyo, i-compare mo yan sa kalanaan, kasinignan, na nag-arkila sa mga piyong ko, diri sa panibot sa plaza, Suneric. Tiyo may at least kabay pa nga hindi na magsigi ang ulanda kag makadamo-damo tao da. Amo gid gani, mga kagani. Super kaluyan ang Suneric wala man sa mga dalagpuan gid nga mga hitabo,
nangalagaluntad adriya sa may syudad sa Bacolod, o kundi sa may palibot, ang wala man sabi, wala man to kaangkadan yan sa pagtulog sa maskara. Gani. Ang resultan niya shooting incident sa may barangay Handumanan yan. No? So, diriya sa may palibot sa syudad, naka-alerto agad ang mga kapulisan sa iban pa nga mga nag-augment diri para mag-secure sa seguridad sa syudad yan kasubong man sa mga nagalagaw. Nag-aari diri kahit hindi lang man yung mga bakulog na nang-ari diri, iba meron ang mga foreigner, yung mga Gani. negosyanon. Nagaling na sa iban man yung mga lugar sa Nacionere. Correct. Oo, kooperasyon ng ganyan kagati, ilipay-ilipay na niya, no? Dari sa kasunod sa Bacolod, sabay pa nga, hindi lang magpasaway ang ibang mga kautoran nato na diri. No, kagati, in case kung may mga itabo, mari lang makamadari sa area sa nga plaza, no, ara naman malapit ang police station 1. So, ila yun ang mag-report kung ano man yung mga insidente sa Nacionere ka maglunsad. Why the yakwan? Ang San Giselle, itong aktibidades to nila, Yazel, may diya ka. I mean, may car show, subong no naman, car show ni kung mga sound system sa mga salakyan ni Bla. Ay, saan ito sa City? Oh, why the activity? Ano tong activities? Why the activities? Mayaran sila activities of Nacionere. So, yan ka mga bikers, wala kagina. Ah, okay. O, yung mga nag-car show na kung paano sila sa lakyan, do ka, biskan na hindi maskara Nacionere, kung kada gabi, ito, aram na dahil sila sa may likod sa NGC, kapatukar sa Japon, no, may mga lights ng mga salakyan. At siguro daw, may ara tripping na ginanila sininga daan, nakis Nacionere, kung lang mag-plastar na lang ginala. So, may nag-wave Japon sa live. Ito tabok, no, mga nag-wave. Basi kilala mo na, basi ka pang web sa Cebu, kaya ka pangagad panyapon. Hindi ko kilala Nacionere. Ate may kaso, bisa ni kilala ko nga agarong ko na karon nila panyapon, ito huya. Sino ko tabi mamalibad man, no? Magod gani. Ay, by the way, gali ang Ballesteros, tagali nga market night, night market, gali daw pigado, man ang ilagali kita to, no? Oo, gani. Doka, kay ti, ang bluslugan ng isang tao, subong di, amo gini plaza, kag NGC, Nacionere. So, kanito sa Baywalk, sa nasambitan na, dito nga parte, do, makalang-ala, kay galing kay ti first day pa man lang, damat-damat pa ni Damo, Nacionere, no? Mga nagalagaw dire, so far, ama na nga ba, sa nga, asawa, hindi makafocus, no? Magtugod naman tayo sa may maskara sa panaad, kaya mga bot dito, amatamat naman dalapit na lang yun magkarahuman yung Nacionere. Kasi, ang electric maskara, so wala pang mandara na tao sa may upper east. So, amatamat na ang aton ng mga kauturan na dire, ang mga dabo, sa mga areas sa Nacionere, ang ilang ang mga presence ni, no, kung nga din areas. So, ang pinakadabo, ito mong inadugo, kami ini ang plaza, kaga, Bacolod Government Center, Nacionere. Kagati, subong nagahula-hula naman ang ulan, wala na ibang gina nagapanaliti. So, sa ito ng mga kauturan, magalong kita tanan, kaga sigla-sadya lang, nipay, no? Balik yuhong ko na mo. Balik loob. Balik yuhong. Yuhong lang na. Yuhong lang, Ang lain ko ka, yuhong kabis ka na ikaw lang isa. Salakabuang, no? Oo. Pero wala na, no? Kabay pa nga wala lang dito sa mga kamalain ni Hitabo at sinet siya magtungkad na reaction na ere, no? Kaya subok, maninong, matawag, kag masadya ang palibot sa syudad at sa Bacolod. Observation report na gikan sa patrol in Section Bill Minargo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Ayos, salamat kay Aksyon Sel Binardo, reporting live dira sa Bacolod City Public Plaza. At tumangan sa Police Station number 1, tinda medyo naghulaw-hulaw na ang taliti, pero daw hindi ni garantiya. Kaya doon natanglaan ni Aksyon Sel, may mga gulugal-on pa nga nagaporma sa aton sini nga kalangita. Mo ginisiling ko nga, mo gining kaperdihan sang negosyo kung mag-ulan mo sa tion sang Maskara Festival. Kita mo kung si Manong email kag si Manang Nilida Lopez pa, naway labot nga gaulan-ulan ang baklanay sa night market sa Ballesteros, pigado pa. Oo. Kaling kiti ga sustainer ya si Manong email kag si Manang Nilida Lopez sa ilang negosyo nga ukay-ukay. Maninoy maing kag si Maninay Chari Salvacion nga pa urok-urok ba no? Baw nga kon ludi sa council, kagawad Peter Maymay Nobli una-una gid siya.
ga-monitor sa aton. Si Migota Sami Roger Awing sa Hermelinda Homes Masilingan, Araman, gapaurok-urok mo, no? Ibon Botser sang Germany, tamyaw yang iya bana kag iya sining anak, iya pamilya dira sa Banwa sa Murcia, ginatamyaw gid ni Madam Ibon Botser. Bao bago lang panyapon si sa Palawodo, si Migo ko Bob Pransya. Bao, pare kamusta ka? Doon nalipat ako sa tsura mo. No, nalipat ako sa tsura ni pare Bob Pransya. Malaning ka pulo panyapon sa Palawod. Di, why kita da, pre? Ayo di purma. May gabi dira kay Migo ko Bob Pransya. Kag sa bilog yang pamilya. Pare Rioben Tampos da ang LTO chief sa Ibi Magalona sa 3rd District. Ga-monitor man sa aton sila nga pagpangalagad. Kag sa aton nga enforcement unit. Lipat ko nga lang sa aton migo sa enforcement unit da, sa Ibi Magalona. Ga-monitor man sa aton sila nga palatuntunan mo. Si Roby, si Patok kag si Roby de la Luna gakwan gidaw gapaurok-urok mas Action Night Patrol program mo, no? May gabi dira kay Patok kag kay Roby de la Luna sa Barangay 30 always niya. Kay Martin Aliling da may gabi, kay Madam Iba Sangko kag kay Tuwe Toto Joel Sangko and kids ga-monitor gid sa ato, no? Martin Aliling kay Grace Turicha de la Cruz dira sa Binalbagan, kay Mirili Oligo da sa Banis Cafes Tangoba ga-monitor man sa aton. Marilo Trabilia Katinoy kag kay Dana Dagino malandira nga pagpaurok-urok. O migo ko Sobi Dumdum, may nga bigay kay migo ko Sobi Dumdum gapaurok-urok toto Sobi Dumdum mumayo ni magtukar. Bisa na ni patukar mo ni siya daw halos kuwa-kuwa yagid, no? Kay migo ta Sobi Dumdum. Sa Mother Times Sob ma-request ko si mo dito ta sa aton nga resto bar sa GNG bla. Diding alohamiento may gabi gid ang pamilya Torres sa Paranaque sa Valladolid ginatamyaw gini Alexis Wewing Torres ang UK. Toto Babet, baos Toto Babet aragili sa kwano sa plaza sang kwan sa plaza sang La Castellana. Toto Babet tabungkay. So, along kalanda. Kay Sally Auki Di Sousa, happy birthday kuno kay Michael Cordero. Kay Annabel Garcia may kabida, kay Jocelyn. Ara man si Jocelyn ho. Gapaurok-urok man. Si Scout Ranger sa Binalbagan, di man papaulihi. Sila ni Renate Garzon, kag Michael or Michelle Sayo Gimiroy. Bo si Mario Olvido Aquisar amano sa Sindalugway. Tamyaw lang si Umi kag si Inday kapaurok-urok gid. Kay Linita Pilyada may gabi gid. Kay Karen Milaflor check attendance lang siya. Si Leia kag si Donald Cabasa kapaurok-urok man dira sa may City Engineers Office. Retired Police Colonel Placido Hintolayon families may gabi gid. Kay Arthur Jeff Villasor, kay Vanessa kag Doc Matmeo, kay Noel Amar, Alma Uligon, Mami Lulit kag Papa Joe Jalagdon. Pamilya ko dira sa DSB Barangay Pandanon. Ginatamyaw ko mo ni Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. Salamat gid sa imo sining 50 stars. Kay Huma Lumina, ara man si Huma Lumina, wag pa urok-urok man. Ang iban karon naman check wa nga to sa mga koreksyon correspondent sa kada distrito. Ari ang unang report live gikan sa 1st District, Toboso, Calatrava, kag San Carlos area. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Ari sa aksyon na Sol Pateño, line number 3 sa report. Son, may kabipis kami. Yes, aksyon Eric, may gabi kaga sa aton sining mga kaaksyon mayong gabi gid happy Saturday night. Oh, mo ganit musta dagaw lang ta sinyo? Wala. Adrio nagtulo-tulo
Diriya sa amon makanay-kanay ang panahon. Mbaw, makanay-kanay. Mainit-init gilid inyo sa panahon. Ha? Mainit-init. Mainit-init. Kaga medyo medyo ti Bermans naman subong mabulubog na man. Ang sabagay ting hangin siguro bulubog na kay ti bukid-bukid ka mo damo. Oo, wala labot diri pag tulok mo sa tuo dagat. Pag tulok mo sa wala bukid. Mbaw. Oh, di daw ka nami isang palibot mo. Way ka na gid kwao, no? Oh, nami gid ya kang kung gusto ka nga magpaliwaliwa di sa mga beaches di sa Calatrava. Oo. At diri ka pa tuo ka. Oh, kung gusto ka naman magpaliwaliwa di sa mga agin sakaan to ba ni manager bla? Oo. Ang footwalk to sa sky skywalk. Oo. Na kay nagpa-picture to siya, kita ko gid. Ay gali. Oo. Tapos na to. Oo, tapos na dito gisa nagpa-picture kag nami to kay makita mo to ang lugar sang Balamban, Cebu. Okay. Ang kabang porsyon sang dagat sang Calatrava makita mo gid kag ang kabukiran kag ang kag ang poblasyon sa Calatrava kun ato katong area. Oo. Pero actually ang ginsakaan niya to na dira mo nang gina-develop lang ecotourism. Okay. Kay basurahan na dira. Ah. Oo, so gimo nila ecotourism kag imbutangan nila skywalk ang kada makadto sa Calatrava, including na da si manager nagpa-picture to dito kanami gid sang iya nga pa-posing to. Wow. Oo. Mo nang Calatrava di kundiin ka di magtulok medyo mahagan-hagan ang imo nga panghuna-huna. Panghuna-huna. Dama relieve ka sa problema gamay, no? Oo, relieve ka kay hindi lang kay ma-relieve daw matawhay ka wala ya pollution de. Oo, nanisa pa na. Oo, dira sa inyo magahod Gahod kag medyo pollution super na. sugod na Oo, amo gid Paskara festival nagapak lang dang inyo da nga mga kadalanon. Mo. Oo, hindi ka matakaan nago ka na sa balay mo kung di ka gusto nga magpamati sa gandi nag-uob da nga mga sounds bla. Gani. Dugangan pagid fireworks ba perting fireworks no sa no. Kang sang Biyernes kagabi. Biyernes no, kagabi no. Oo. Grabe ba? Pero ang pinakagrabe gito ang pila ka milyon to nga Tesla car. Ano? Ang grabe nga pila ka milyon nga Tesla car ni Mayor Benitez. Sige nang bala. Damo ka pa picture, no? Makanto ko na pa picture man tada Mayor Be. Pwede Ikaw pa. Oo, daw kanami isang life nila makapapictures. Laba, daw ila ba? Doon na kuhan ka man, doon na inganyo ka man. Daw inganyo man daw Gambal sige. man iban di ate. Chicken pin. Oo. Chicken pin na yan. Matik Pero gambal ni Pulis medyo lidawan di naka-observe na gid man sa sang mga fistabla sa Iloilo. Oo. So apasi sila niya base first time ko ni nga maka-observe sa mga sa mga pista sa Oktubre sa sudad sa Bacolod. Ate mo gid. Gusto din ka makadto. Oo. Linga damo kadto tawgon taton mga kuya tisling di ka malipat. Ginji to ho. Mo na tirada. Mo kan itong ginji para mo kamulubinta man sa imo. Oo. Nan. Linga din na dapit aw. Oo. Haralan das Laguna. Oo. Sige black kay tiksanay ta black ko makakadto ka to. Tidalay mo pamilya. Gani? Oo, tido ka kadto man na si ate da kagang duha ka bunso mo. Oo, correct. Nadala kay ti maskara mo. Correct. Ti silinya gusto gid mo observe kuno kung nanugid ang kabungga sang maskara labi na gid nga kada kanto daw may konserto ya. Gani. Oo. Kadto sa mga mag-dance parade gibla para makita ang showcase ng Bacolod sa maskara. Mo gani munang balantayan da. Kay masulo sadya man nakakita mas mo gusto taman na mo ma-experience bala ang pila ka tuig nga wala maskara sa Bacolod. Gani. So ang balita diri action Eric ati iniman mga salawayon blogis ang magambal sa dulo di bersyon na din kapanginit ang ulo sang kapulisan ta.
dulo diversyon lang ni tinadakpan ang aton sini tatlo ka mga suspitsado Oh. nga nagahampang sang tungits nga gin-operate sa aton sini kapulisan sa may Banwa sa Tubuso sa may Sitio Alamay, Barangay Tabuna, kaina mga alas 3 ang hapon sa pagpamuno ni Police Staff Master Sergeant Ricky Kraos sang Tubuso PNP. Ang mga suspitsado aksyonerek gin kilala nga sanday Eduardo Mahilom, 44 anyos, may asawa. Perlita Canyeti, 52 anyos, may asawa man. Kag ikatatlo diri si Josebel Librado, 44 anyos, may asawa. Lunsay pumuluyo sang barangay Tabunak sa among Banwa. Di sila nadakpan sa atong sining kapulisan nga nagahampang sang tungits. Nakuha sila sining lamisa ang isa kasit sang baraha, 282 nga taya sa ila sining paghampang sang tungits. Ini sila karon ang nahunong sa custodial facility sang Tubuso PNP kag nakatalana nga pasakaan sang kaso pagbayular sa PD 16 Auto. So para ang Banwa sang Calatrava, Tubuso, San Carlos City Actionaric medyo matawhay sa karon nga mga tinion. Report gikan sa Banwa sang Tubuso. Kaaksyon nyo Nelson Patinyo na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon Nelson Pateño. Reporting live gikan sa First District, Tubuso, Calatrava, San Carlos area. May gabi dira kay Migo tagali Neil Abordahe sang Enforcement Unit LTO sa IB Magalona. Ga-monitor man sa ato na. Toto Neil Abordahe ang Enforcement Unit LTO dira sa may Escalante City sa IB Magalona. Welcome home Daddy Namon Ginis. Good evening kay Day Mariani De Leon, alin kay Rona Traba ang pagpanamyaw. Lowy Alda Senior kay MGC Sonda, kamonitor sa Chatiua Elise Paranaque. Greet lang dira sa barangay Sumag si Henrik Merasol, alin kay MGC Sona. Kay Rochelle Pulhenso Susana, may gabigid. Jenny Osiser, mayong gabi. Kay Nong Babi Munoz dira sa Talisay, may gabigid. Kay Buyetski Buyet, check attendance lang. Ang balance, may dako income, may duty, may dutay income. Ay, perti. Check and balance, ha. Eric Rojo Asyado. Tamyay lang dira sa Ayala, Alabang, Muntinlupa. E.G. Orsos, may gabigid kay Dilasan Arvin, kay Senior Fire Officer 3 Benji Di Paula sang substation na Bureau of Fire Protection dira sa may Barangay Pahanukoy. Sa Saudi Arabia, ra si Almodabar Dingkong Janet. Tamyaw lang Dudong pamilya sa Puente Villa, shout out lang. Alin kay Dindi Namara Chua Abilar. Sa Rochester, Minnesota, USA, Vanessa Kagdok Mat Mayo. San Enrique, pamilya ko, tulog na. Ati, hindi tanan pagtamyawon eh. Inday Aldomara Dingkong Janet. Kaya daw naka-piyong-piyong na sila sa imo nga ginahamtangan. Ay, puwerte. Sige, alin sa report ni Aksyon Nelson Pateño, aring abalos ka report sa Segundo Distrito, area Sangkadis, Escalante, kag Sagay City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Ari sa Aksyon na Roger Gote, blind number 2 sa report. Jer, may gabi, please come in.
Yes, Action Erek, maing gabi sa itong mga aksyon, mga balita gikan Direksyon Erek sa may siyudad sa Cadiz Norte kaban sa probinsya sa Negros Occidental. Bawmulanon karon ang amo ding tiyempo sa pila lamang ka mga lugar. Sabi nagidiriman sa ato sila nga na tangan subong diri sa may barangay Rizal siyudad sa Sagay. Kag golpe lang nagtupa ang ulan Action Erek, pero dara nagulaw-ulaw naman subong. Pero basa naman ang duta sa karon na. Now sa pila naton ka mga report multa na lamang sa penalidad balay ning apat tanan ka mga nagapanagya sa pump boat kag may ara man nga anom pagini ka mga trolling nga pinangdakop sa amon diri nga City Agricultural Office. Sa din gin-operate sa bantay dagat tinilitan nga aga pasado alas 6 ang takna pagi sa ilas kinipagpatigayon sa Seaborne Patrol sa coastal area diri sa barangay Cadiz Biho. Ang mga nagkalarakpan diri nga mga motor bangka amo ini ang apat ka unit nga fishing boat nga gamit ang compressor ang motor bangka Confred nga ginapanagyahan ni Ralph Joy Montaño sang sitio Kapayawan sa barangay Cadiz Biho siyudad sang Cadiz. Motor bangka Beetle nga ginapanagyahan naman ni Bernard Mercedes nga residente man sa barangay Cadiz Biho sa ang motor bangka Robert nga ginapanagyahan naman ni Bernard Hersula, residente residente man sa sitio Kapayawan sa barangay Cadiz Biho. Ang motor bangka Charlie nga ginapanagyahan ni Jose Jordan Paruchel sang Purok Masinadjahon barangay Sikaba siyudad sang Cadiz. Ini sila ang upod man sining anong pagid ka mga unit sa pump boat nga trolling motor bangka God Provide. Ini ginapanagyahan ni Robert Caballos so kung Robert Caballeno sa Purok Salmon barangay Zone 6. Motor bangka Tonton nga ginapanagyahan man ni Calvilino Esclares kag Subungan Rodel Saraga sang sitio Kanipaan barangay Bangkiruhan. Ang pila pagid ka mga motor bangka nga gipangdakop ang motor bangka Pia Mares nga ginapanagyahan naman ni Reyna Opinio kag residente sang Prokitalon barangay Zone 4. Ang motor bangka Jim L nga ginapanagyahan ni LV Villarin kag Ronnie Palpita sang Purok Salmon barangay Zone 6. Motor bangka D-Seri nga ginapanagyahan naman ni Guillermo Chuduso sang Purok Salmon barangay Zone 6 siyudad sa Cadiz. Kag motor bangka Novi ginapanagyahan ni Vivian Batuwatan nga residente man sang Don Salvador 1 barangay Tinampaan siyudad sang Cadiz. Ini sunod sa report inaligar nga nagpanagat Action Erek sang ara lamang sa 5 ka kilometro halin sa shoreline sang area sang barangay Bangkiruan ka barangay Sikaba ka barangay Cadiz Biho. Sa diin simultaneous nga pagkampanya sa mga katapos ang kapulisan sa sining Basic Fisheries Ordinance Series of 1998. Sa diin ang pagpanagat dapat magalapaw ini sa ang regular is 15 kilometros pero iniya 10 kilometros basta taga Cadiz mo lang pero tiara lang sila sa mga 5 kilometro sa shoreline. So nga ini sila ang gindakop kag sunod sa report ini sila ang bato naman sang penalidad kag sunod sa balita pagid nga ini sila ang na-release naman gikan sa custody sang Cadiz City PNP matapos ang prescribed hour of detention Action Erika. Amo ni ang aton madulong nga report balita informasyon gikan diri sa may siyudad sang Cadiz. Sa aton sila nga pagmonitor man sa palibot, medyo matulutaw. Hay man Action Erika ang palibot diri sang segundo distrito sa probinsya sa Negros Occidental. Para sa Action Night Patrol, ini si Action Roger Gutim ng report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos! Salamat gid Aksyon Roger Gutib. Gikan sa segundo distrito area sang Cadiz sila'y Escalante kag Sagaya.
Bao si Choy Ramon, no? Ga-monitor sa ato, no? Nya Ramon in Munching. Good evening, monitor lang kundi online idol Eric. Ay, Puerte si Cho Ramon ba? Ramon Munching. Si Cho Ramon. Sa una ba sa ABS-CBN ba? Si Cho Ramon sa Panitika-Tika. Lisa Joy Ilon Amoroso. Pa-check attendance man sawa. Gapa urok-urok man sa pamati sa Action Night Patrol. Good evening, Action Rex. Sa area ko, gadaguob na. Hehehe, medyo may upod na nga talithi. Gamay, may gabi na tanan nga, lalo na tanan ko nga mga upod sa rescue team Harlem Kamutanan. Gamonitor lang kami di Siling ni Jinky, si Jinky. Gamonitor sa sato na si Jinky Dagia Montilibano Mirais. Gapa urok-urok gid pamati sa Action Night Patrol. Migota Ronnie Gordon and family, araman pa check attendance lang. Si Migota Ronnie Gordon. Gapa urok-urok man sa gali pamati sa Action Night Patrol program. Ay, puerti. Sige. Si J Maghamantok ara mangani Si Malisa Magbanwa, Primata, kag si Primo ta Ervin Magbanwa, malindara nga pagpaurok-urok. Kay John Arlos, may gabi dira kay Toto John Arlos, kay Toto Benji Jimenez, pa-check attendance man, kapaurok-urok man sawa. Si Toto Nathan Rosquilio, sang Porok Brotherhood Barangay Sumag, ga-monitor man. Si ang pamilya Wing-Wing, pamilya Torres sa Paranaque, sa Baladulay, tamyaw gida ni Alexis Wing-Wing Torres sang UK. Ayos! Alin sa report ni Aksyon na Roger Gutib sa segundo distrito sa Ilota sa ikalimang distrito. Mga update, balita, aksyon, balita nga natipon ni Aksyon VJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aris Aksyon, BJ Apasible, line number 1. Aksyon J, may gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon na Eric, no, kag sa nga mga ka-aksyon nga nagapamati no sa aton sila nga pagpangalagad sa niya nga gabi. So far no manami ang aton sila nga tiyempo, duway man nag-ulan no bilog nga adlaw nagpakita man sa aton si Haring Adlaw kag sa subong nagabanaag ang aton sila nga kahawaan no napunan sang mga bituon. Aksyon na Eric sa mga balita nga aton sila madulong, arestado ang isa ka wanted nga persona sa kaso nga arson tinekdan nga adlaw Setyembre 30, 2022, takna 5:30 sang hapon sa may bahin sang Hacienda San Venancio. Sakop ini sang Barangay Bulad sa Banwa sang Isabela. Ginkilala ang sospetsado sa kay Zandro Amantoy, 24 anyos, soltero, kag residente sa nasambit nga lugar. Sandig sa impormasyon nga aton sini nga nakuha gikan sa Isabela PNP, ining si Amantoy Aksyon Eric no upod ni siya sang gin-report naton tinrekdan nga bulan ang sa sining kaso nga arson kag isa lang ni sila ka barangay sa itong mga persona nga una na naton nga report sa itong bulan sang Setyembre. Ginpamunuan ni Police Lieutenant Dante Balinario, ang Deputy Chief of Police sang Isabela PNP, ang pagserve sang warrant of arrest sang suspect kaupod ang mga katapo sang Negros Occidental Police Provincial Office. Nakipnasan day Police Major Nes Vargas sang Provincial Intelligence Unit 6 sang Nokpo kag Police Lieutenant Colonel John Mukiat Jr. ang Force Commander sang 2nd Negros Occidental Police Mobile Force Company. Ang warrant of arrest ni Amantoy ang ginpirmaan kag ginpapanaog sa tong Setyembre 8, 2022 ni Honorable Cyclamen Fernandez, ang presiding judge sa RTC Branch 63 sa may syudad sang La Carlota. Naangot sa kaso nga arson, Section 4 sang PD 1613 nga may criminal case number 6962
ang mandamiento di aresto sining ni Amantoy. Nagadangat naman aksyon na Eric sa 120,000 pesos ang ginarekomendar nga piyansa sa nga korte para sa temporaryo iya nga kahilwayan ni Amantoy. Sa karon nagkuhunong ini siya sa custodial facility sang Isabela PNP. Sa pihak nga bahin aksyon na Eric nagpatigayon sang target hardening kag police visibility ang mga katapo sang Himamaylan City PNP sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan, ang hepe sang nasambit nga istasyon sa pilaiyak ka mga mayor nga mga lugar sa may syudad sang Himamaylan, agud nga masiguro nga nagapabilin ang kalinong kag katawhayan sa bilog iya nga syudad. Nagahingyo man ang pamunuan sang Himamaylan City PNP sa publiko nga magkooperar kag buligan no ang pilaiyak ka mga programa kag kampanya sang aton sini nga mga kapulisan. So far, matulutawhay, no? Wala makita sang dragkuan nga mga bulubalita nga nagluntad sa niya nga adlaw diri sa ikalima nga distrito sang probinsya sang Negros Occidental. So far, mo na madulong nga balita para sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol. Ini si Aksyon VJ Pasible. Una sa balito na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Salamat gid Aksyon BJ Pasible gikan sa Quinto Distrito. Ginatamyaw ko lang dira mayong gabi lang kag mayong pag monitor pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol program si Toto Benji Jimenez. Nagabidala kay Toto Benji Jimenez. Action Eric, mapa-shout out mga Filipino friends ko di sa Iowa State kag Minnesota. Kapamati kami now. Ma-attend kami concert kay Pinoy Marcelo Momoy, America's Got Talents. Salamat gid Sir Eric. God bless you and more power. Alin kay Vanessa kag Dokmat Mayo. Ay, puwerti. Si Siris Chabuso. May gabi lang kay Siris Chabuso, ha? Paurok-urok man sa Action Night Patrol. Ay, puwerti. Parami na sila, no? Dali lang i-recap ko na resulta sa tatlo ka draw sa STL before commercial break. Ang unang draw kaya sa STL 30-33, 30-33. Ikaduwa nga draw sa STL 14-16, 14-16. Ikatatlo nga draw baw nagritin ng 14. Ikatatlo nga draw 14-5, 14-5. Ari naman ang resulta sang Lotto 655 jackpot prize. Uy, 433 ang nagtunga sa jackpot prize ang 655. 236 million. Baong 236 million, tungaon sa nagdaog nga 433. So 433 lang daog sa 236 million ba? O, ari ang resulta sang Lotto 655, 945, 36, 27, 18, 54. Again, 9, 45, 36, 27, 18, 54. Resulta naman sa Lotto 642, jackpot prize, wala sa may nakakuha. 24.9 million pesos. Resulta, 642, 37, 42, 14, 9, 13, 4. Again, 37, 42, 14, 9, 13, 4. Ayos! Magabalik ang news ring nga palatutunan Action Night Patrol. Pagbalik naton, balik nga report ni Action Zel Minardo. Pagkatapos lang sa ato importante, dugang pa nga mga pahibalo. Cellphone Plus. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antokina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Laro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi siya kay hinablos ko siya, pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa abiwi kung magdungan ay kami sa motor sa ko, pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message
message Oo, para sa nagpadala siya ng Ito wala man siya may magamit, no? Pero sa last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ka monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basis ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana, nang ako maghulam. Eh, may pigado, tas kay ano ko sila. Mandisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh,
Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh. Balik niyo home, hey. Balik niyo home, hey. Balik niyo home, hey. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tumalagad last kag final stress sa inyo diri nga palatuntunan. Ginatay mo nila happy listening kay Migoko JP Ahina and the family kag si Manuel Muratilia. Manuel Muratilia sang Toledo, Cebu. Ara siya. Galantaw sa ato sa Facebook Live via streaming. Balikat nga ito sa ring Patrol 1, Bravado Patrol. Balikat sa aksyon na Zerminardo. Sa siring last kag final report sa pagpagalagat sa aksyon at patrol Sabado night nga presentation. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon Cell! Sa balik ang report, please come back! Aksyon Eric, nagdangop sa Police Station 8 ang driver sang panel van nga si Eduardo Damayo kag salesman nga si Jason Masangke sang Philip Morris Fortune Tobacco Corporation matapos ginaligar biktima sang hold up. Suno kay Police Corporal Jennifer June Perez, investigator on case sa Bacolod City Police Station 8, ginpalapitan na sang duha ka suspetsado nga naka full face helmet ang salesman nga si Mangke kang nagdeklarar nga hold up kag ginkuha ang kwarta nga nagabalor 30,000 pesos. Dugang pa ni Perez, wala sang pagapanaya sang armas luthang nga natabo apang nakit-an nga may ginakuot ang isa ka suspetsado sa dala sini nga singbag. Palayag pa ni Perez nga posible na patay na nga daan sa mga suspetsado ang rota sa mga biktima. Sa karon nagapadayon pang investigasyon sa kapulisan angot sa natabo. Balita gikan sa patrol ni sa Aksyon Zil Minardo. Una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kit Patrol 1. May pahabol nga panamiyaw si Ercel Flor. Ara pa si Ercel Flor kag si Felice Benzula. Felice Benzula. Happy listening lang. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinimbahanon Action Night Patrol Program. Liwat ini magatakop, balik ini sa Lunes. Sila ni Alexis Turi, boss pa shout out sa Avengers. Trio, Jerome, Michael, kag Alexis. Ba? Amo ginaya, the Avengers Trio, Jerome, Michael, Alexis. Pagi sinimano ng Action Patrol Program, Sabadong edisyon, magatakop ini, balik naman ini sa Lunes. Aton sa lima patrola Unit Reporters in Action, nga nagpakalagad karon nga gabi. Action BJ Apasible, Action Roger Gotiv, Nelson Pateño, Zel Minardo, back to back sa itong piloto, Action Papang Nixon Tahom. News Center, Action Ang Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, back up kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Balagay Torok Syudad Sangbago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa Station Manager Nuna Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagkasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at ismagtulog magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog na kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Happy Maskara, happy weekend, God bless the Philippines. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night.